Number 9, Bacolod Yuhum Foundation ang ayos ang pasaylo matapos mula maimbitar ang katapos sa media sa launching kag Sponsors Night. Sa ginhiwat ng Sponsors Night, ginunveil ng Mayor Aldi Benitez kag katapos ang Yuhum Foundation ang Mascara Festival 2023 logo kag official soundtrack. Pero wala ang katapos ang media maimbitar sa okasyon. Patag ni Mate Espina, spokesperson sa Yuhum Foundation, hindi nila intensyon nga wala sa Sponsors Night ang katapos sa media bangud may separado nga media launching nga natarana sa Sabado nga adlaw para sa katapo man sa media. Nangayo man sila sang pasaylo kag paghangop sa natabo bangod ang Sponsors Night, agin patigayon lang upod sa katapos sang konseho sang syudad kag mga sponsors nga nagpalabot sang suporta para sa nagahilapit nga tuigan nga kahiwatan. Nabaton kag nahangpan man sa katapos ang foundation ang mga negatibo nga reaksyon sa ginpagwa nga logo design nga obra sa Bacolod noon nga international artist kag pati na sa ginpabati nga official soundtrack sa Mascara Festival. Rest assured that coming from the media sector myself, there was no intention to be disrespectful and that we are preparing something special for our press presentation this coming Saturday. The invitation will be issued later after we do a tweak on the presentation that we will give to our press for public consumption. And again, we regret that there was miscommunication on this matter and I hope for your understanding.